Ginakabig ni Iloilo City Councilor Romel Duron nga maayong nga development para sa tuig 2026 ang pag-relieve kay Engineer Roy Paccanan bilang officer in charge sang Iloilo City District Engineering Office. Sa interview sang Bomb Radio kay Duron, iyagit pahayag nga wala ini nanamian sa performance ni Paccanan bilang district engineer, mangod wala ini nagakooperar sa tion sang ginapatawag ini sa Quad Committee hearing. Naibaluan nga chairman sa Committee on Public Utilities si Duron kaangot ini sa mga tikang sa pag-imbestiga sa mga anomalya nga flood control projects sang syudad. Sunod kay Duron, ginaitrahan man ni Paccanan ang pamulitika sang syudad kag nagaapin ini sa kampo nanday Representative Baronda. Ginigyo man ni Duron nga sa magabulos kay Paccanan nga mangin maayo, cooperative kag patas sa duha ka nagapamuno sa syudad, apisar nga nagkalain-lain ang mga partido sini. At least bago ang aton gaulat kita bagong district engineer tayo naton no? Kag na pangita naton na rin medyo cooperative man kag qualified man kaya isa nakarason kung naaging kuwan siya, hindi man siya qualified dili. Sobrang yung pamulitika, no? Ang ibanda nga gintatin niya, wala man kami siya nagpamulitika. Of course, hindi natin nadula na politika, pero ang main concern niya natin nga maayo ina nga na-relieve siya, and hopefully ang mabulo siya, whether Baronda, Kamang Trinas, kooperar ka lang kung ano ang maayo para sa siya. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Iloilo City Councilor Romel Duron.